Bacolod Emergency Operations Center ginaduso ang pagpatuman sa moratorium sa mga LSI humalin December 21 tubtob January 2. Samtang 32 ka mga barangay sa syudad COVID-free na sa sulod sang 14 diyas. Yaring balita ang aton gintutukan. Agud makapahuway ang mga healthcare worker kag ma-disinfect ang mga isolation facilities ng syudad, ginaduso karon sa Bacolod Emergency Operations Center ang moratorium sa pagpasulod sa locally stranded individual sa syudad humalin December 21 tubtob January 2. Pahuway man mga doctors ta, nurses ta, kag BHERTs ta, tikapoy man Ginapaabot sang EOC nga magadagsa ang mga LSI sa ibukada sang 2021 butang aluyag ini panghandaan. Apang pagklaro sang EOC, hindi sakop sang ginduso ang ayo sa Regional IATF ang mga mapauli nga residente gikan sa nagkarailay nga probinsya sa Western Visayas. Samtang 32 na ka mga barangay sa Bacolod City ang makabing nga COVID-19 free sa sulod sang 14 diyas sadto sa monitoring sang EOC kag City Health Office. Nagdangat naman sa 94% ang recovery rate sang syudad. Human December 1 tubtob December 9, wala man sa mina-record nga COVID-19 death. Apang nagapabilin ang hugot nga panugyan sa otoridad nga dapat hindi mangin kampante ang mga residente. The other day, isa lang ganing aton case. So wala pa ta ka zero. But I think this is the first time nga below 200 ang aton active cases. Upod, Jerry Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.